Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:05. This time. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:06, maing aga, Bacolod, Negros Occidental, Western, Visayas, sa malabutan sa aton nga pagpangalagad. Welcome na sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa ngalan sang regular nga anchorman, Aksyon Art Type Hupon. Ini naman sa Aksyon Bryan, Morden, talos pangalagad sa inyo Tubtob las 9:15. Sining adlaw sang Martes, yari na kita sa Marso 30. Nagahabil-habil nga adlaw sa bulan sang Marso 2021. Aksyon Hotline. Sa gihapon pahanumdom ang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental nagapabilin kita sa Modified General Community Quarantine, MGCQ. Meaning, tanan nga mga health protocols, health standards against COVID-19, hindi gidnaton pagkalipatan. Aksyon Hotline. Pahanumdom sa gihapon, di pagkalipatan ang inyong sini nga face mask, ang inyong sini nga face shield, ang social distancing, plus ang inyong sini nga alcohol, kag pagpauli sa puloy-an o kung diin ka man, magpanghinaw gamit ang habon. Aksyon Hotline. Kung kaysa tawag nila Aksyon Oliver daw uli ano nakita kasulit-sulit no sa pagpahanumdom, pero ang solusyon kag bulong sang tawo nga malipaton amo ang pagpahanumdom. Aksyon Hotline. Ano balang dalag ko nga balita naton hatagan pagtamod sini nga aga. Aksyon Hotline. Diri iya sa syudad sa Bacolod kagabi mismo si Bacolod City Mayor Bing Leonardia nagkuha sang video footage sa atubang sang new government center sa ground mismo sang NGC kag nagapabalo sa publiko nga hindi anay magsuroy-suroy sa new government center ang Bacolod noon kag konsin upa nga yari diri nagapadulong gikan sa mga kaiping nga banwa kag syudad sa probinsya agod nga maamat-amat naton contain liwat panubo ang numero ni COVID-19. Aksyon Hotline. Si COVID-19 last month, ara na lang diri sa Bacolod alone. May ara sang mga sobra 20 na gid lamang. Pero as of yesterday, ang Bacolod may ara sang malapit na 200 mga 188 or 190
cases na nga aktibo mga kaaksyon. Aksyon Hotline. So way na nakaagwantang alkalde, siya mismo nagpadulong sa New Government Center kagabi bisan gab-ina, nagpa-shoot kag ginpabalo sa publiko paagi sa social media. Direkta sa mga radio stations, isa kita galayon nga nagpabalo sa inyo last night. And today, ipabati ta ang tingog sang alkalde. Aksyon Hotline. Ano pang mga balita nga dapat naton bantayan mga kaaksyon diri gihapon syudad sang Bacolod? I-check naton karon mga kaaksyon ano ang mga preparation sang aton sining nga mga opisyal. Ilabi na gid ang Emergency Operation Center sining palaabuton nga Semana Santa. Kay kabalo kita ang Semana Santa sa sining nga mga dinag-on, instead nga magpahimuyong sa puloy-an or hindi gani magpadulong sa simbahan, oy, daw na yanggaw kita sa paligo ya sa mga beaches. Aksyon Hotline. Baliskad, imbes nga mamalandong, linagsanay, iba naga-ininom pa. Aksyon Hotline. Bangod sining COVID-19, ano ba lang preparation sang EOC? IATF lokal sa Bacolod, Task Force Disiplina, agod ma-address nato nining lagaw-lagaw. Kikabalo naman kita diri sa Bacolod, bisan wa isang Semana Santa, Domingo kag Sabado, naga-fiesta sila sa higad sang baybay. Aksyon Hotline. O sisaon taman mga kaaksyon karon ang mga prevensyon kag mga pahibalo sang probinsya sa Semana Santa. Kay kabalo naman kita makaaksyon sa bilog nga probinsya subong bukas na aksyon Oliver ang tanan nga mga beaches sa ligo-ligo provided nga may ara sang ginatawag health protocol ang tagsa ka mga tag-iya sang mga ini nga mga beaches. Aksyon Hotline. Pero hindi malipatan, hindi gihapon aton ma-perfect nga kalipatan. Ano ba lang pahanumdom sa aton servicialis gikan sa probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. I-update taman subong kumusta ang Teresita halando ni iya Provincial Hospital sa siyudad sang Silay. Kahapon to ang natalana nga iswab test mga kaaksyon ang naka-close contact sang doktor nga nag-positive dira sa COVID-19. Aksyon Hotline. Kumusta ang ilang swabing? Ang result ay subong adlaw magwa na magabukas na bala 100% ang hospital or sa gihapon magapabilin ini nga magabaton sa emergency cases gid lamang. Aksyon Hotline. Kon istorya iya pinatsanay sa Negros tiway man ga paulihi suliton ko kahapon report na to itong bodyguard sang vice alkalde sang Tuboso nga ginlothang mga kaaksyon ti subong way pagid may matumod nga suspect ang mga kapulisan. Ano ba lang motibo sa to? Aksyon Hotline. Kag atong update naman to karong may time kita. Ang motibo kung ano na blang investigation sang binalbagan PNP sining pagluthang sang bag-ugwa sa prisuhan sa nagligad nga Sabado nga si Allen Rivera ipugon, no? Bag-o lang niya kagwa sa pirtahan sang jail mo, Aksyon Oliver mo. Galakat pa lang bag-o lang kagwa sa plea bargaining agreement. So luunhan lang pinatay na yun. Aksyon Hotline. Duwa sila sang uto diyan palakaton upod ang iloy. Siya lang gidyang gintarget. Imagine mo na, way pag nag-init ang tiil niya sa gwa sang jail niya na priso siya for how many months sa kaso nga 9165. Tinumba ang mga suspect sakay sa auto. Aksyon Hotline. Las 8:12 na sa aton sining pagpangalagan. Aksyon Radyo. Kagabi may ara sang Talk to the Nation si Presidente Rodrigo Duterte. And ang pinaka-signifikante kag mga points dito nga importante nga aton sining nakuha makaaksyon amo iya ang pagsugo niya kay vaccine czar Carlito Galvez nga pirmahan, no? Nga pirmahan ang mga hangyo o konpirmahan nga pwede na makabakal ang pila ka mga pribado nga mga kumboyahan sa ila sini kaugalingon nga vaccine kung luyag nila. Aksyon Hotline. Amo na ang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte, no? Kung sinong gusto dira sa mga kumboyahan or mga kompanya nga gusto bakunahan ang ilang sini nga mga empleyado. Aksyon Hotline. Pero dapat sa mga management direction Oliver pahanumdom ta lang, hindi mandatory ang pag-vaccine. Kung hindi ni empleyado, wala pilitay. Basi maglabot sa punto nga
himuon nga ground ang hindi magpavaksin kag pahalinon sa trabaho. Aksyon Oliver, ina dako gid nga problema. Action Hotline. Dapat linglingon man isang Department of Labor and Employment ang amo sini nga mga amo sini nga sahi sang patakaran basi pa lang, no? Wala sang mandatory ang magpabaksin bisan sin-o man lang. Even ang aton sini government hindi maka-force na magpabaksin kita nga mga tawo. So ikaw dira nga sa kompanya, why ka man sang rason nga ikug-on mo si empleyado nga magpabaksin kay kun hindi basi pahalinon. Action Hotline. Ang iban nga palayag ni Presidente Rodrigo Duterte kagabi ang NCR kundi ginpaidalom sa Enhanced Community Quarantine ginpirmahan na Aksyon Oliver ang ayuda sa mga apektado sa COVID-19 dito sa Metro Manila kag subong man sa NCR. Action Hotline. Take note ha, NCR lang kang Metro Manila ha, ang ayuda ha, way tadilabot kay basi basi ang ibang di mangita bla. Action Hotline. Dito lang ya sa Metro Manila ginpirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang kantidad para ayuda sa 22 milyones ka individual. Action Oliver, no? Why napalayag kon pilagid ka milyon ang kantidad dire? Pero ginpasiguro sang presidente siya hindi cash. Action Oliver ang ihatag sa pumuloyo ha, kundi in kind. Action Hotline. Magambal kita in kind ti pagkaon grocery so kadano dira. Isa sa rason kun nga hindi cash ipaagi gyapon sa LGU kay basi magtalang naman ang kwarta. Amo nang paniguraduhay na ni kay Presidente Rodrigo Duterte mo. Siya in kind. Ang lain lang Action Oliver kay kon maglabot kay kapitan. Kibot naman lang kita mayara naman grocery stores kapitan. No? Action Hotline. Sobra-sobra na ginakakawkawan, sobra-sobra. Maluoy makamas publiko. Isa pa hindi ninyo kwarta. Action Hotline. Klain paminsaron no nga mismo balang pariho mo presidente na gid mismo kag ang mga tao nga may ara sang poder diri mag-implementar, may ara na sang instinct bala nga in kind ta na lang ni mga pagkaon na ni kay base tumalang ning kwarta sa mga mayor kag mga kapitanis da hindi maglabot to sa mga piktado. Action Hotline. Thinkers ko no sometimes Action Oliver, doers mo. Action Hotline. Ang nagahuna-huna amo man na ang marunong gumawa. Action Radio. Las 8:16 na sa aton siri nga pagpangalagad oy kahapon nga adlaw nagabot na diri sa pungsod Pilipinas ang 1 milyon ka dosis mga kaaksyon sining Sinovac halin sa China na pinakauna nga bakuna nga ginbakal sang Pilipinas nga nagabalor sang 700 milyones pesos gikan sa China. Tiba ang pungsod China ba? Action Hotline. Porte gidya mag-ideya mo, no? So, 700 million pesos ang balor sang 1 million doses ka nag-abot sa aton dis Pilipinas. Kahapon nga adlaw, naging sugata ni Presidente Rodrigo Duterte dira sa Villamor Air Base mga kaaksyon. Action Hotline. Good luck sa tanan nga mga mabakunahan. May ara sa mga anong tawag sina gani? Mga kabulig Action Oliver nga nagatrabaho sa Manila subong. Ang ila amo gusto sila pabakunahan. Action Hotline. Tinagapyangak sila, hindi man kami frontliner, arim lang kami isbalay, nga ang bakunahan kami. Ang iba nagapangayo sa akon, di bulig siling kutiway tada mahimo. Hamalon yung hindi ka mo frontliner, nga unahon ka mo, hindi ka mo priority. Action Hotline. Gadalain ang mga kabulig, subong naton to nga taga Negros, nga to sa Metro Manila, nahadlok sila sa vaksin mo. Hindi ta na sila mamasol, suliton ta wala mandatory sa vaksin. Action Hotline. Las 8:17 na sa aton siring pagpangalagad mga kaaksyon. Action Radio. Sa nambal ko na subong Tuesday na, Martes Santo na kita, no? Martes Santo buwas nga adlaw, Miyerkules Santo ang pila ka mga pribado nga institution buwas nga adlaw half day na lang. Labi na gid ang panggobyerno half day or basi i-check ta ni karon abi kun may ara pa sang duty buwas, no? Pagka Huwebes Biyernes, totally close ang halos tanan, no? Pagka Saturday, iba nagabinalik na sila. Action Radio. Ang ginahimo sa mga utod naton diri sa probinsya sang Negros Occidental, amo iya ang magpahimuyong sa puloy-an. Nakabakal ka na Action Oliver Bisol,
ang imo sini bisol kag ang pilit plus ang imo sini nga zago kag ang ano pa dira kamuti no butong para sa aton sini nga linugaw. Action Hotline. Doon nahidlaw man ta kalinugaw no. Anyways, amo na mga kaaksyon ang palabuton nga Semana Santa gina-expectar apisar nga may ara sang COVID-19 pag gina-expect naton gihapon ang paglibot sang publiko. Action Hotline. Ano bala ang preparasyon sang Negros Occidental Provincial Government? Ano bala ang mga preventions? Ano bala ang hindi dapat? Ano bala ang ilang sinidirektiba dito sa mga LGUs naton para ma-avoid na ining dinagsa sang pumuloyo although hindi tanis la mapunggan pero ano bala ang mga health protocols? Ano bala may ara bala kita sa mga kinahanglan nga ipadala nga mga tao dito sa mga lugar nga ini? Action Hotline. Ano bala ang aton sini nga mga mayors? Ginhambala na bala nga dapat may mga barangay tanod sa mga lugar ina nasakupan sa mga barangay nga may ara sa mga beaches, mga kaaksyon. Agud magpangsaway. Pero dapat gani personal nato nga disiplina mo. Action Hotline. Dapat gani kita mismo kabalo ta magdisiplina sa aton sini kaugalingon. Ilabi na gid nga ti amo ning sitwasyon bala naton, no? Hindi na ta maghulat pa kung tani nga sagi kita ya kasaway sa mga tawo kay daw ka ipokrito naman sa aton nga hindi kita ya ka way kita ka-inchindi sa sitwasyon ta. Action Hotline. Dibla, no? Pero ti kinahanglan gyapon ang presensya sang aton sini nga mga public officials, no? Kinahanglan gyapon ang mga presensya sang aton sini nga mga public officials. Not literally nga sila mismo makadto dito. I mean is may ara sa mga tao nga dapat ilagi niya lihugon nga magbantay kag maka-monitor sa sitwasyon sang lugar. Action Hotline. Amo na malana mo, no? Kay kung isa may ara gid nga di makadumdom. Check taman karon ang provincial hospital kung kumusta, no? Kung kumusta kag iban nga mga hospital diri sa probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Sige, hindi siya matawagan action way sa gasabat. Sige, check ko lang diri sa ako na bino. Base pa lang diri sa number ko magsabat siya, no? Paki-off lang the action doors be. Kay na daw, kay naman kami sini. So try ko lang sini matinion, ano? Si Attorney Ray Frando Diaz mga kaaksyon na try na ta ma-contact sini tinion gikan sa probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Okay, sige. Nag-ring sini matinion check na to na, no? Para at least makompleto naton sini nga pagpangalagan ano bala dapat naton nga sundon sa mga protocol naton mga kaaksyon, ano? Sining Semana Santa, no? Karami daw na miss na naton blang kung Semana Santa gina-prepare. Attorney, good morning. Subong na. Sige attorney, okay lang. Ako ko data kay duway pa sila ka feedback sa akon. Sige. Ko subong. Sige. Balikan ko lang si attorney. Thank you, gid attorney. Sige, manawag kami sa piyak ka number. Thank you, gid. Sige. Dali, gid lang ha. Okay. Action Hotline. Ma-commercial lang ko for a while, Action Oliver. Pagbalik naton, sigurado, ara na sa attorney Ray Frando Diaz. Last 8:22. Okay, sige. Good morning sa mga utod nato ano. Dali gid lang kay manamyaw kita. Alex Montesa, good morning. Kamo kay Syo. Sige, Action El Rey, balik kita. Si Martin Aliling Araman sa Imos, Cavite. Helen Montano, salamat gid. Alex Montesa, thank you gid sir. Good morning man. April Banaag, good morning, God bless. Elizabeth Malaka Gamala, good morning Action Bryan, keep safe everyone, God bless us all and more power to ARB. Jocelyn Libon Dispojo, Christine Binies Villalubos,
Good morning, Aksyon Bryan. Good morning. Man sa tanan nga members sang Energy Fans Club. Dito, Energy Fans Club, kag sa tanan nga taga Barangay Pandanon. Guillermo Clarito, Aksyon Bryan. Good morning. Ari lang kami diga upod naman sa programa mo. Ang abyan ko nga si Boy Miguel Briliano sang Barangay 30 Mabini Coral, Bacolod. Salamat gid. George Gargasiran, happy Tuesday morning mga ka-Hotline and Aksyon Bryan. Thank you gid. Si M. Esmeralda Dolido Araman, Merly Plaza Herher, may aga, Guillermo Clarito sa pamilya sa Lodares, Gavituya, Catige, Serapio, Trinidad, Estrevillo, Estrelianes, Lentijas, Nabor, Mugar, Rojo, kag Clarito nagapa dayon tabid sa imo. Thank you again. Christ, Kerry Paul, Javier Tanatan, good morning. Nga Martes Santo, Idol, Aksyon Bryan, Handsome Sir Bryan. Highest morning edition ka naman, Idol Handsome. Maporti ka damo sa handsome ka namin. Just stay safe to each and everyone and God bless us all. Kung Tuesday lang ni Mama, Tuesday lang ni Elvira Pada, Araman. Marilyn Abarte. Morning Aksyon Bryan, pamati lang kami di sa barangay Nato, Suligen, La Castillana. Yuditorta de la Pinia Barbecue. Kumusta sir? Mag-ulan to si Imok pamati ka basa. Aksyon Bryan, mayong aga, upod naman kami liwat ni Lola Turing sa imo nga programa. Thank you. Good morning Lola Turing. Good morning. Maria ko Araman, Yuditorta, palihog greet pamilya de la Pinia sa barangay Inclaro, kag pamilya Quezon sang Hacienda Santa Teresa, Pukatod, Binalbagan, damo gid nga salamat sa imo. Si Lola Turing Permi nagaupod sa radyo. Salamat. Angel Rico Perto. Good morning, Aksyon Bryan. Morden watching live from Woodside 1, Alihis, Halong, and God bless. Milal Oligo, morning, Aksyon Bryan. Palihog tamyaw kay Vanessa M. Mayo sa Minnesota, USA. Halin kay Mr. Milal Oligo. Alex Montesa, Sir Bryan, lihog ko patamiyaw sa abyan ko nga si Go Wizon, G.R. Elson Albao sang Phuket, Thailand. Salamat, gid Sir Bryan. Okay. Jenny Olati. Ay, si Manong Jenny. Kumusta na nong? May aga na si Monong. Arlene Dalisay, good morning, Sir Bryan, from Barangay Nato, La Castillana. Sir Alex Fuentes, hello, good morning. Araman si Sir Bia Jonathan. Mayong aga, Aksyon Bryan. Sir, greet ko lang si Dennis Richard Tiboruma nag-monitor. Daghang salamat. Lucrecia Gabo Bugna. Hello, Aksyon Bryan. Good morning. From Barangay Felisa, Bugna Family. Amor Malayang, thank you again. Felisa Francisco Cepeda. Ginatamyaw ko lang Cabrillos Family sang Himamaylan City. Si Tenz Suarez Guking or Giking. Morning, Sir Bryan. Regarding sa mga seaman nga manugpuli, Bacolod, may ara kita new policy in terms sa sugat sa airport kag quarantine period. Thank you, good Sir Bryan. No, the same lang gihapon sa Bacolod. Sa Negros, basta may dala ka lang nga RT-PCR test result within 72 hours nga uyat mo, pwede ka rekta puli sa inyo balay. Provided nga way ka may ginabatsyag. Pero why na day swab test na Negros sa Bacolod, ya may lain mas lang nga policy. Pwede ka makarikta puli. Lito Dayap Araman, Rochelle Evangelista, thank you, gid. Jocelyn Juan Gabales Goliman Araman, good morning kay, okay, nabasa ko na. Fernie Espanyola, Vanessa Mayo, thank you, gid. Sige, pagbalik ko may bisita man kita karon dugay-dugay, may bisita kita, reklamo na naman iniho, halin sa regional hospital. Parte naman ni pasyente. Ay nako, why ka untataning reklamo da sa regional hospital? Tapos dugi pawalaan naman lang anong solusyon na da man, no? Anong pwede nga solusyon na da do why lang? Ang mga tao pa og tason tala. Sige, las 8:28 mao pa way lang ko kadali, ha? Sige. Mo bago magpabakuna. Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources.
Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman,
Siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang 2006 Golden WD for Best Public Affairs Program for Radio. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time las 8:37 na. Aksyon Hotline. Maing aga lang kay Paul Pardiking. Good morning, Aksyon Bry. Monitor lang kami di sa San Enrique. Salamat, good and more power. Virgil Pinda, good morning, Aksyon Bry. Monitor always Celine Holmes. Halong and God bless you, Aksyon Bry. Thank you, Gaden. Sige. Daligid lang, na unahon tala Aksyon Doors, may number ko na ginhatag. Ara kay Aksyon Ilray, no? Unahon tala ni, karoon ta si Attorney Diaz. Daligay kay para makalakat na ning tao nga ari sagwa subong. Aksyon Hotline. Problema ni, I don't know kung anong pinaka-nature ng complaint niya against naman ini sa regional hospital. Sa policy na naman yung mga kaksyon diri sa regional hospital, do kadamo na niya sang mga nagawangal against sa management sa regional hospital. Aksyon Hotline. Daw halin pag inisang nagliligad nga mga tinuig, no? Daw hindi naging makaon sa iban nga pumuluyo mga kaksyon maginamo sini. Aksyon Hotline. Daligid lang ha. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton sining linya, tagreklamo sir, good morning. Welcome to Aksyon Radio Bacolod. Hello sir, good morning. Sir, sino ning aton nga ngalan gani sir? Si Michael Ilong po, sir. Taga diin gani sir? Taga Barangay Vista Alegre.
Aha. Pilang edad? Hello, sir. Pilang edad to, sir? At 31. Aha. Anong reklamo to, sir, kontra sa hospital? Anong natabo sa inyo? Siya mo ni Sir O ang natabo. Na-admit kami, hindi na-admit kami. Tapos, hello, sir. pag-discharge namon, Hello, sir. kami sang depos. Hello, Hello, sir. sir. Dahil agad lang, ano ganing pasyente mo na ano na gani? Pilang edad sang pasyente? 2 years old na, ano siya, na bungguan bala sa motor. Bayi laki? Lucky. Di nang iya sining pilas? Sa paa, manang. Sige. Go ahead, sir. Anong imo reklamo, sir? So nga po nga reklamo, sir, amo niyo. Sang gitagaan kami sang discharge slip na siya, tapos may sa likod, may nakabutang kung saan o kami pabalikon for check-up. Nakabutang dito, March 26 kami, nagbabalik daw 8 a.m. So kabalo naman kami nga daan nga dapat early pa kaya hindi lang kami niya ang pasyente nga gapila. So nagkadto kami 5 a.m. kami nag-abot dira sa hospital. Pag-abot namon, nagpila kami. Ang hambal sang pila ng nga iningalin niya, hindi ni sila na hindi ka mo mag-expect na makita ka mo namuntanan. Okay. Siyempre, expect kami nga makita kami kay nga may ara kami schedule na mo. So, wala gid kami gyapon nakita. Mga 10:30 nag-cut off na sila. So, ang hambal namon nga certain o kami mabalik. So, pagbalik, naghambal siya nga balik ka mo sa Martes, subong nga adlaw. Sino nga ang gina-address mo? Sino nga sir ni? Anong iyang ranggo da sa ospital? Hello, sir? Sino ning sir nga ginamuno mo? Anong ranggo ni sa ospital? Ay, okay. Siya na ang RKG, uniform niya, RKG agency. I think staff man siya guro sa dira man sa hospital. Hindi siya gwardiya. Nagambal Hello, sir? Hindi siya guard. Hindi mo ko mabatian da, Mayo? Mabatian mo ko? Hindi siya, klaro. Oo. May radyo Sige. tada. Oo. May bali yung cellphone mo, kwaon mo da sa imo sini nga dulunggan sa radyo ka pamati. Batian mo ko? Ara na, batian mo ko? Oo. Hello, sir? Oo. Ang cellphone mo, kwaon mo na lang sa imo nga dulunggan, ibutang mo lang sa baba mo ayon, tapos sa radyo ka na lang monitor. Batian mo ko? Sige, sir. Sige. Hambal ko, ano ni hindi ni guard ang ga-entertain sa imo? Ano na siya, sir? Staff man dira sa, sa provincial. Okay, sige. Tapos, ano ko na dayon? Tapos ang hambal niya, sir, mabalik ko no kami Martes. So, nagbalik kami subong. Alas 2 pa ko nagpila, dira ka early pa kami kay para makita man kami. So, ako ang nagpila. Pagpila ko sa tatlo ka linya, sir, ang nagabusong, tapos ara ko sa tunga kay hambal ang may schedule na daw. Di kami gipabalik na kami mo kay March 26 kami dapat. Okay. So ang sa kilid naman nang check up man siya pare wala siling balasay nga abwas malakat ko sa provincial nang mapa-check up ko. Ina dira nga pila wala papel kag may ara papel. Okay, klarohon ta lang ang atong nga linya a sort of nga daw walk-in lang siya daw kumbaga basi pa lang kamuya may ara na gid kamuya schedule nga amoning time. Oo, may ara na kami ya. Okay. So lapit na ko ang hambal sang hindi ko no kami na tala ko no amon ginpilahan dirigi ko no kami sa bag-o ma-follow up check up. Sisiling ko naman ang akon man lang nga kuntani man kay may ara kagabi pa nagpila kagapon kay mga lagyuan sila Isabela, Inalbagan. Ang akon man lang kay pag-abot namon pagpila namon wala sang makiter namon kay wala pa sang staff sang kagahon dira nga matindog. Tani man lang may ara sila nga posting man lang nga ban paper nga ini. Kung gusto nyo ini nga mga tao, ini nga linya, wala sang, kung gusto nyo magpa-check up dire. Ang ini nga linya, kung na-admit ka mo dire, nga may papel ka mo nga schedule, amo ni nga process, amo ni dalon, amo ni. Kung bigay ni ka mo, amo ni dalon, amo ni. Kaya ang matabo, sir, surprise kami permi sa linyahanay. Pabalik-balik ang amon nga So meaning, sa ini nga aga, why naman kamo kasulod? Wala naman, sir. Bago lang nag-cut off.
Bago na cut off. Pero sa pag-abot mo di kina alas 2, damo naging man ang nagalinya? Wala, sir. Ang gipilahan ko actually, sir, ika number 9, ko biyata bala sa ako niya linya. Ti paano nga way kakasulod? Pila lang ginabato nila kuno? Amo pag ina, sir, ang complaint ko. Kaya hindi lang na-specify kung pilang ginbato nila. Kaya ang akon malangit tani, ang gusto, tani, naghambal sila yang, nagbutang sila priority number. Eh kung adlaw ka na da, sorry ka. Wala eh. Why good? Ano lang ginhambal sa inyo to? Why ka mo malambutan di? Anong hambal nila? Ang hambal niya sa akon, ano ka oras nagpila, Sir How? Siling ko, alas 2 pa. Dati, wata mahimo ka dito, kagidya nga linya. Siling ko, sir, ang gilinyahan ko actually bala ng schedule man na. Siling niya, hindi sir, kay may papel gali nga, ang papel gali nga, may papel lang nga gamay nga may ngalan outpatient nga nakabutan ko ng schedule mo. Pero ang amon niya sir kung admit ka gali iya, ang papel nga ginuyatan mo amo nang ginhatag sa nurse nga discharge slip na yata tapos may nakabutang kung ano kamo pabalikon. Amo lang ginatap na ginaanuhan namon. Pero atong nasundan mo ya kumusta to sila nakasulod to sila? Wala, sir. Ang hambal na, actually, may ang nasundan ko, naghambal siya nga, taga-binalbagan pa kami, problema naman ni tatlo, tanan nga balik, problema naman ni naton nga, fliti, naman sino naman ni madulong sa aton. So, meaning, na bala, sir, meaning wala gidya may nagapabalo da sa inyo, kay naman lang, ini nga linya, why ni pulos sa laylo, kamo to, para makahingabot kamo, wala gid. Dira na lang mismo ginhambal kamo nga, hindi kamo pwede na kamo kapuli. Wala sir, amo ni wala. Sa antes ko paglinya, wala sang nag-inform sa mga alas 2 ko sugod linya ha. Ti sang alas 2 damo pa na nag-inabot sir. Ti ang gasugod ang ilang nung alas 6, mambal na nga nang may ara tong isa ka staff nga ya ka RCG nagbitbit sang may papel ara inyo ngalan sini. Kung wala kamo dito gig kamo ya master sa sugod. So kumusta ning inyong pasyente subong ang bata nyo ni di ba follow up check up naman ning inyo? Nga mo check up kami sir. Ang hambal naman to sang iban gani kami gani aga pa kami aw nang alas gabi pa kami nagpila. Tapos ang amon pasyente amo man na. Amo nang hambal sang in charge sila gani sir sinikula-kulabot kung sila ano na sila. Ang gusto ko may solusyon sila nga hindi ka pwede lang nga pag-abot permit ang pila after mambala sila dayon nga surprise lang kami dayon kay cut off na actually tapos schedule namon subong. So ano pulit na lang kamo? Nagpululi na lang sir. Okay, pero kapila mo na ni nga balik katatlo na kadua. Ikaduha ko na ni. So, kay reschedulean kami, mabalik naman kami. Liwat. Okay. Actually, nakitaan ko ni pinakabudlay da, kwan lang ang sistema lang Aksyon Oliver mo. Yeah? Wala sistema. Ang mga tao daway nihoy kag nihay da sa regional hospital. Kabalo man sila galing nga ininga linya, way ni pulos, dapat sa timprano, palang ginhambalan na nila, nga dito ka mo sugpon, kay inyo linya ni, way ni nabutang sa listahan di. Aksyon Hotline! Ikibuton ka lang nila, nga way ka mo labot diti puno na to pero una kayo nag-abot do mo na bla no. Anyways, sir, ano pag iban mo nga reklamo? Ano tong may reklamo ka pang iban kontra da sa management? Ang akon lang sir nga reklamo di kay wala man sila sang staff dira nga patindugon nga 24 hours. Miskin na posting man lang sila sa may waiting shed dampi. Nga tatlo man kalinya ang ginahambal nila. I-clear nila sa kada linya. Or wala mas may guard man dira nga mabutang sila logbook kung pila ka o para sa OPD 50 ka patient ang i-cater ko. List do pa kamo dira pa una-una lista. Kay sa social distancing number 1 sila wala Isa pa gid ka problem da. O di amo na siya. Way gida nagapangsaway gwardyada nga malulagka lang kamo kay base career dang isa da sa inyo sa virus why gid? Actually sir gasaway man sila pero pagsugod na nila kung magsugod na sila pasulod pasyente amo na. Hindi grabe ng pila sir labot na di sa piyak do kung gusto kung i-proper gid social distancing.
labot di sa emergency. Oo. Alin di sa entrance nila. Sige, mag-disiplinas ko galingon na lang ta para makaplayo kita kay COVID-19. Anyways, sige, thank you again sa imo sa ning reklamo. Try naton nga mapalambot ini sa management. Galing ko kaysa daw, bisa ano, gapabungol na malinin taga-regional hospital. Gapabungol na gin man lang sila. Pero at least this morning, nakabati naman ni sila sang reklamo da. Hindi man lang, ikaw man lang ang nangisog na nagsaka, ding ibang nagipos-ipos na man lang. Pero, di mo na, salamat gid sa mga time, Mr. Michael, ano? Yes, sir. Oo, kabay Sige, pa nga sir. matalupangdan, ini kag maayo tong imo sining hinablos ato, ano? Sige, salamat. Sige, salamat. 8:49, thank you, gid. Aksyon Hotline. Actually, hindi na niya bag-o nga reklamo da sa regional hospital. Duro niya nga reklamo da. Puwerte na gid nga reklamo. Galing nga taga-regional hospital, dira management ang chief of hospital. Daway yak labot ni sa mga utod tani nga nagahingalo sa dalong. Aksyon Hotline. Oo. Daway labot, daway lang pakialam. Daw ka out of the blue lang siya. Bahala ka boda. Importante, chief of hospital kudi. Aksyon Hotline. Amo na, Black. Kung kisa daw kakwan man, pero daw sobra-sobra na, dapat matalupangdan ini. Sinong maisog, sini nga makapalabot o kay Presidente Rodrigo Duterte? Aksyon Hotline. Di na tong mga task force kasanag man, daw muning may linya to sa Malacanang mo. Si Mr. Janchong Aksyon Dorel, no? Task force kasanag, may mga grupo patulis negro sa mga federalism na ginapakig-away. Abi, bulig-buligan, tanibyo, palambot na ning problema sa hospital to kay Duterte. Abi, Aksyon Hotline. kaya kung ako may direkta lang number kay Duterte, dugay ko na ni tinawag. Galing kay ano malang kita diya sa medias Bacolod, abi dire, no? Pero kabay pa makalambot nito. Ining mga nakapakilala di nga may connection kay Duterte, abi ihutik nyo to, abi be. Aksyon Hotline. Kag kun hindi gid man, kabay pa nagamonitor diring hepe sa hospital, sir. Sir, Doc Julius Drilon, Doc, abi maluoy matas pamuluyo. Ni kuno mga protocol dati protocol. Pero a sort of advice lang buligan tanis la kuno mga solusyon da. Aksyon Hotline. Las 8:50 na. Pagbalik naton karong kompletuhon tang balita sa probinsya kag diri man syudad sa Bacolod, mga kaksyon. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Good morning sa kay Madam Elizabeth Malaka, greet lang Elvera Hilugo. In her birthday today, greetings from BCNHS Class 74. Thanks a lot and God bless. Salamat. Naga-monitor man Lourdes Tambasin Brunzal. Good morning, Aksyon Bry. Watching live while radio is on from home site, Barangay Montevista. Bia Jonathan, good morning to Madam Vanessa Mayo. Okay, JVL Lontayaw, sakto ginaimo Aksyon Bry. Daw ginahimo nila dira ang tanga. Monitor lang good EM Lilia Taton, Alunan Suzette Araman, George Gargasiran, saligla na sila sa regional. Kay tawo may kinanglan sa ila kundi maagwanta na lang, pero hindi dapat kay kabuhi ang concern. Gin-oath na nila mag-serve sa public in terms of medical and emergency needs. Leo Santuele Quirino, nagamonitor sa Makati. Lilia Taton, insakto ginahambal magsombray, hindi kaintindi sa mga pigado. Kita mo dughan sa mga utod ta. Las 8:52, balik kita dugay-dugaya.
Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang Aksyon Radio Philippine Standard Time last 9 na mga kaksyon. Aksyon Hotline. Kaya mo na din sa nagatag komento sa ato ng ibang kabrutal na dito naton mabasagid mga kaksyon. Aksyon Hotline. Rodora Shoko, good morning. Lakas guro kapin di Doc Dirilon sa higher authorities nga wala gid sang may maisog nga magtapna sang iya kiwi nga patakaran sa regional hospital. Grabe no. Tikita mong ibandi ho. Sweeter Hilmore, mayong Aksyon Bryan daw wala bili kabuhi da sa regional hospital base may porsyento ang regional sa punerarya. Pero pa gini. Si Yod Snowlord naman naga-monitor sa aton diri. Si Alvarez Ronnie,
Good morning, Aksyon Bright. Tamyaw ko lang family Alvarez sa Barangay Kapitan Ramon Silay. Stay safe sa kay Mayor Mark Gules kag sa kay Vice Tom Ledesma, no? Sa wala untat nga pagbulig sa pumuluyo mga ka-aksyon. Online sa hotline. Online sa hotline. 901 daton nga linya Attorney Ray Frando Diaz II. Attorney, good morning. Attorney. Morning. Good morning. Yes, good morning, Attorney. Welcome to Aksyon Radio, Aksyon Bryan, Morden. Attorney, yes, oo. Kumusta na kami? Kumustang update sa Teresita Halando ni Attorney kadamo sa nagpamangkot diri sa aton. Maguro mo taga Negros sa South area kag North area. Oo. Ang update sa subong, no? Ang aton nga PDEA is still on skeleton force, no? Ang ilang exposure sa sulod sang PDEA ward and sa ilang department medyo hindi dungan, no? So ang ginswab naton kahapon 3 pa lang ka surgeons nga na-expose, negative man sila, no? Mayo. Kay tanan nga protocol ginahatag taman kag ginapa-observe sa ila. In fact, ang may anang tagani ng mga personal automatic nga respirators nga ang imo ginaginawa halin sa makinangan na filter ng hangin mo. So, amo na pag-protection ni Gobong Lacson sa aton nga mga health workers, no? So far, 3 pala ang na-swab na surgeons and they have been cleared. Negative sila. Tapos, April 1, may ada kita sang amo na ning dako-dako nga volume of employees sa PDEA nga ipang swab naton. So April 1 ang ila schedule, no? From there we will know kung pwede na takabalik operations sa aton nga PDEA ward. Okay, so subong gali gihapon emergency cases lang kita gihapon Attorney Suliton talang Yes. Attorney. Aha. Yes. Skeleton force gapon ta, hindi pa taka full force ang aton nga operations kay tungod nga ang aton nga screening process ag testing process wala pa natapos. I see. Maybe siguro ang mga satellite naton kag mga district hospitals why nagid man naga-refer sa provincial hospital attorney, no? Kun sa halin dito mismo sa ila attorney, no? That's correct. Kung kaya man lang ang aton nga mga PDEA cases sa aton different hospitals, why na ta naga-refer. So far ang feedback the why man cause for concern nga damo pasyente o damo kita turn down, so okay pa man, no? Okay pa magid ang situation, ano? Si Yes. Doc Attorney nga nag-positive, kumusta siya subong? Again, Si Doctor to nga nag-positive, kumusta siya, Attorney? Okay naman ati siya. ang iyang ara siya sa mambukal siya isolate siya together with a member of the family, so we hope that the doctor recovers very soon. Nagapasalamat man kita, no? Nga si Governor Jose Lacson nag-negative, halos kamutanan dira okay na gid subong attorney ang provincial government mismo. Yes, so far so good. Every day nagasugal kita, no? Hindi kita kabalo kung ang atong inatubang may infection or ang mga papilis ang inakaptanta may ara infection, may ara virus. It's a daily risk, but si Gov Lacson is willing to face all this risk para lang mag-continue kita serbisyo para sa kayuhan sa aton probinsya. Baka namin. Kahapon ang result attorney sang DOH ang cases sa Negros Occidental, may ara sang 19 local cases ang Negros, duha ka LSI. Kabalo naman kita attorney, no? Sining Semana Santa, balko gadik kaina nga wala ka pa. Baliktad subong kalibutan, instead nga mag-stay home kita abi tapos mga muyo or magpasimbahan sang wala pa si COVID-19, ang iban kakadto sa mga paliliguan, no? Ti subong may COVID-19 na, may pandemya, ginaprohibit ang paglagaw, pero the same doon din naton force ang tao nga magpahimuyong. Anong mga panugyan naton as of today abi advance before pa naman ang Thursday, Friday, Saturday, Sunday sa bugos nga Negros Occidental attorney? Si Gov Bong Lacson will issue an EO to
to address our current situation kag it is will more or less regulate sa tanan tangagiyo for the month of April, no? Kabalo kita ng tanan nga mga kauturan naton do nagahara-hara na gid sa beach or kadto sa diin nga resort para man magkaliwa-liwa, especially nga long holidays kita. Pero ang tandaan gid sa aton mga kauturan, no, kaya as of March 28 or 29, ang aton COVID positive sa bilong nga probinsya naghampak na sobra 300 cases. Ang aton active cases. Ang aton hospital sa buong sa Bacolod puno na, no? Damo nga tawo na hospitalized na subong kag wala sang ang iban wala na sa may masudlan. Damo na ko requests again for assistance na kung pwede ibuligan sila find sang aton mga hospitals. So we're trying our best, no, to assist ang mga nagamasakit, especially those nga may immunocompromised nga mga kauturan naton. Nga mapadala sila sa ospital kay kinahanglan gid yan nila hospital mo. So damo na subong ang may ara moderate and medyo severe symptoms sa COVID sa diri sa Bacolod City and sa probinsya. So kinahanglan amo gini butang ta sa ulo naton nga as much as possible during the month of April, hindi lang gid kita na magsagay lagaw, meet sa mga tao nga hindi natin kilala, avoid sa mga crowded places. Ang recommendation gid sang aton tani nga IMT nga nagmeeting sa kay Governor Bong Lacson kahapon sang aga. Kung pwede tani nga ang aton mga religious nga mga activities like procession, misa, mga stations of the cross, no, nga damo-damo ang tawo nga sinundanay along the road, amo gini sila ang mga dangerous nga mga situation nga maglakdang aton virus. So kung dinapangabay sa aton mga doctors kung pwede ana ipaiway ang mga processions kag other mass gathering during this Lenten season, during this Holy Week. Diri sa probinsya, attorney, no, almost 100% bukas na gid ba ng aton sini nga mga beaches kag iban pa nga mga tourism site, attorney, no? Yes, yes. We were on the way to nga sugtan ng tanan maglagaw sa sulod. But you can imagine tag 50 na lang aton active cases as of February and first week of March. But then yung pinasulod man ang tanan nga halin sa Manila, halin sa Cebu. So nag-spike gid yang local naton nga mga infections, no. Hindi niya pagbasol sa mga nagapululi, but iniya tuod lang niya nga mga data nga nabato naton. So laban nga nag-positive naton during the third week of March. Laban LSI tag 70% sa aton positive for the day LSI. And then the week after dito nila nakita nga ang aton nga mga domestic or local cases nagupod na sa aton nga LSI cases. And subong nag-overtake na gid ang aton local infection rate. As of yesterday, ang positivity rate is 22%. So, bali, sa kada scene na ginatest sa aton molecular lab sa Teresita, Lantoni, 22 gid ang positive. So, dako na nakagtama, naka-alarming nga statistics. So, we have to understand nga subong diri sa probinsya, medyo delikado na ang situation naton. Ang aton lang din ang pangabay nga mag-andam ang tanan. Only essential travel even during this Holy Week. And kung maglagaw kita, make sure nga pwede kita ka-isolate pag hindi kita magkadto sa mga social gatherings sa kadamo tao. Grabe, no? Anyways, ang ginahulat namon diri, attorney, atong ginistoryahan ta last Saturday, tani ma-materialize atong inyo ginadraft da subong nga ipaayoon sa IATF national nga mag-free swabbing kita diri. And then, wala na lang sang negative result from origin, from this to destination.
amo na ang popular naton nga sentimento sa bilog nga probinsya from our mayors, our travelers, mga passengers ta nagaayo gid nga untato na ang pag-require Yes. sang negative RT-PCR from the origin. So again, almost ready naman ang aton executive order. Yes, yes. Ang aton nga naagrihan kahapon nga magbiyahe ka halin sa Gwa pasulod sa Negros Occidental. Why ka na papilis, no, nga kinahanglanon. Bali ang negative RT-PCR result mo hindi na napagpangayoon. Yes, yes. Ang aton lang obrahon is pag-abot mo di mandatory ang test, mandatory ang quarantine. Libre man itanan, Yes. no? Pero kung agyan tani, dira ta makita naman yang aton cases diri sa sulod sang Negros Occidental maganubo naman ang liwat. Kay sa pagsulod pa lang nila masala ta na sila mo. Hindi ta natigaan tsansa ang virus nga maglapta. Correct, yes. And then para sa aton yung mga traveling mga kauturan ta sa Negros, hindi man ni mahal kay libre mo. Hindi na sila kinahanglan magbayad sa ilang swab test dito sa Manila or sa Cebu. So amo ni this will make traveling easier for us. And at the same time ang aton nga Negros nga probinsya safe man sa mga tao nga infected. Kay early pa ma-detecta na sila. Hindi pa sila kalambot sa Gwa sang airport, makita na sila kag ma-isolate na sila. Happy to inform you gani attorney nga last Saturday in post maninamon dayon tong interview ko sa imo sa social media, halos 101% agree sa imong plano kag plano ni Governor Lacson regarding sini. Pero saan ni attorney ninyo ipadala sa National Gate? Today, I think the governor will sign the executive order that will be implemented starting April 1. Wow. So, on the same day today, ipadala na muna dayon sa IATF, sa national. But it will be immediately implemented without prejudice nga kung i-overturn gid kaya sang national IATF, wala gid ka may mahimo. Pero ang aton lang diya, ipakita tagid diya sa bilog nga probinsya. Yang gobernador naton nakapakigbato gid diya sa aton kayong lawas. Ang practices, ang protocol nga pinakabarato para sa aton pumuluyo, ang practices na pinaka-safe sa aton tanan, nga makapadayon kita sang aton nga business within Negros Occidental. Yes. Amo na yung obrahon ni Governor Bong Lacson. And we will try our best ni konbinsiron taman ang national government sang aton posisyon. Yes, attorney. Sige. Attorney, ang imo sini nga panugyan again sa Negros Occidental akip ng Bacolod no na. May connection tara ni sa COVID-19 nga dapat mamat-amat ni siya dula na gid later on, attorney. Go ahead. Oo. Well, on behalf sa kay Governor Bong Lacson, no, tanan kami nagapangabay sang cooperation sang tanan. Ang aton probinsya subong apektado naman sang rising cases halin sa Manila kag sa Cebu. So ari na subong ang infection nagalapta. So kinahanglan kita mag-cooperate kag maghalong kag hindi kita magbutang sang aton lawas kag pamilya sa alang-alang by doing reckless activities nga wala follow sa aton nga health protocol. So as soon as April 1 steps in, si Governor Lacson will implement a new executive order nga magahatag liwat sang screening process sa aton ports and airports, libre nga testing, kag libre nga quarantine, so that by the time mag-abot kamo sa inyong pamilya, sure kita nga negative kamo, hindi maglapta ang aton virus sa sulod sa aton nga probinsya, kag hindi magdamo ang aton nga mga positive cases, kag makapadayon kita di sa aton local tourism, makapadayon kita sa aton local nga mga businesses. Hindi naman kita magbalik tani sa ECQ or any other form of stricter quarantine mode. So amo na nga aton pakigbato sa buong sa national government. Sabay pa nga suportahan nyo ang aton gobernador sa iya pakigbato sa aton tanan. Thank you, Gid. Good morning, attorney. Mabuhay ka, attorney. Hello. Thank you, Gid. Good morning and more power to you, Bryan. Yes, sir. 9:15. Aksyon Hotline.
There have it, Makaksyon, Attorney Ray Frando Diaz II, ang Provincial Administrator sang Negros Occidental. Alarming ha, masobra na 300 ang aktibo nga kaso ni COVID-19 sa probinsya sang Negros Occidental. Imagine mo, Aksyon Oliver, nag-50 na tatani na lang bilin mo. Sumipa siya, oh. Ti isa sa ginalantaw gid ang medyo pasimple kag kampante nga pag-abot diri sa mga LSI. Klaro man to ang bal ni attorney. Siya sang ginpahalugan, ti medyo rumikta pa uli, lumapta, ti subong baliktad ang nagdamo local case na kinga ti naglinapta sa aton diri sa lokal. Pero kung gintayo yun ang tutani, yung pag-abot, gina-swab test, gina-quarantine for a while, tapos ginapapauli nga sigurado negative na gid. Tani subong nagapulupangilay na taghapon kag medyo tawhay utok ta. Ining Semana Santa ta, tani makasuroy-suroy ta nga wala sang kalingkang sa aton sinikaw galingon. Ti subong makalagaw-lagaw ka man to, pero panilag kag kilid-kilid mo kay base inang tawo na nga tupad mo career sang COVID-19. Kung naglalain na naman kita, inayang gahambal ya provincial administrator, uyat nila ang numero kag data sang COVID-19 mga action cases diri sa probinsya sang Negros Occidental. Di basta gani otoridad na ang maghambal nga alarming ini, problema ini, hindi na tayo magsagi pa ka lalis da. All we need to do is sundon ang standard nga procedure gid lamang sang health protocol. Duay manggiguro, di manggiguro kapoy Aksyon Oliver, ano? Di ba? Di man naguro kapoy, hindi man hassle, gurus kong lingon, ta ina, no? Hapos-hapos gid lang, no? Ang ginaayo sa aton sining public officials. Sige, kabay pa nga aktuhan man sang National Interagency Task Force. Dati tani ang mga national officials naton mati man sa lokal, no? Kaya lokal naton Aksyon among may ideya kung kumusta tadi. Sila ya garaton na nato report to. Kita may ideya di kuno nung aton sini dapat nga himuon, dapat ang National ITF itagaan yo man sang concern kag respetuhon yo man kag hatagan yo man sang tsansa ang ginaayo sa lokal. Hindi kay kamulang tanan niya ang masunod tilantawan nibla ang ulo obra nyo ning Resolution 101 nga wala na sang swabing pag-abot diri sa probinsya. Pagkatapos rikta kay mo ya pauli spuluyan mo. Tiyan mo ni result to, lantawa. Kay gusto nila daw parihuson tato nila sa natabo tes nasyonal. Sa Metro Manila kag National Capital Region kundi nagkatol-ulo nila subong sang pangita sang ayuda kundi naman sila mamulot kag magpinangutang na naman. Kag sagi nila ya ka duda ang mga mayor kag mga kapitan to nga basi magtalang ning ayuda sa mga tawo nga ini imuon ta na lang ning mga in-kind ini hindi na lang kwarta. Bangod sang medyo mahalog-halog naton nga sitwasyon. Las 9:19 ang Capitol Lagon, since then wala gid nag-open 100% Aksyon Oliver. Pwede kada ka-jog iya sa Capitol Lagon provided iya nga may mask ikaw sa sulod. Di may nag-jogging da subong may lang gani di buinas may 5. Wala sa may jogging now. Given nga ang Capitol Lagon, sirado kay may kudal palibot, pero pwede ka daya ka-jogging sa gwa. Ang national o kon ang NGC, New Government Center, wala gidya sang kudal da palibot, wala perimeter bla. No? Di pinagusto lagaw tao da. Pero ti may mga puso man kita da Aksyon Oliver. Ano ba lang trabaho sang puso haw? Gwardya. Mangsaway sa mga tawo nga mga wala man disiplina sa kaugalingon. May substation patada sang pulis. Sa kilid sang NGC. Kag may ara pagid kita Aksyon Oliver sang ginatawag Task Force Disiplina. Di kita diri sa Aksyon Radio do isa na kabulan na tulupangdan tarang ginamuno ta halos kada gabi nga damo tawo sa NGC nga pinagusto lang. May nagapinalupad, balon, may naganegosyo, hindi na sila yung mapunggan, pero dapat sa wayon, kayong ibang dira daw ka mga kabalangid. Tilang tawa na sumipa man subong ang numero cases sa Bacolod subong sa COVID-19. Kundi napilitan ng alkalde, yung magpanawagan sa kagabi, dira sa NGC mismo, pamatian ta siya, Aksyon, ta kay Aksyon El Rey,
Basi ma-play ta nga aton sining video with Mayor Bing Leonardia, no? I-play ang video ni Mayor Bing Leonardia, abi, kay para mabatian sang publiko. Ari siya, 9:21. Muluyo sa siyudad ng Bacolod. Gusto ako magpahibalo sa inyo nga sugod subong Marso 29 tugtog Abril 4 or Easter Sunday isirhan namon ang NGC grounds anay kay tungod nga subong adlaw nagrehistro kita 33 cases naman nga bag-o kag if we look back even just barely about a week ago, nakarehistro man kita 24, 20, kag 25 ka cases which had not happened for a long time. Ang ulihi nga nagtaas ang aton COVID cases nga naglabot 40, November 8, 2020 pa. So mga 5 na kung tani kabulan nga naghagan-hagan. Pero on the basis of these figures nga nagrehistro naton, nagapakita ina nga daw masyado gid kakusog sa indikasyon nga mag-spike kita sa COVID. Kag hindi ta na gusto matabo. So isa ini kahagna ang pagsira naton sa NGC kay gusto taman kuntani nga ari diri mga pumuluyo ta pero ibitar kita anay tungod sa aton nga kahimtangan. Ang aton active cases subong naglabot na 188. Nga sa nagligad nga bulan, nagnubo na to as low as only 24. And ang aton mga hospital subong, nagaproblema naman kita sa hospital beds, kay tungod may ara man ta mga health workers nga nakala COVID kag nagkulang ng aton nga mga hospital bed subong. So kabay pa maintindihan sa aton pumuluyo ini kay this is a preventive measure. This is not a lockdown, just a preventive measure. Kay hindi ta gusto nga magbalik kita sa sang nagliligad labi na gid subong sa bilog ng Pilipinas, masyado naging kadamo sang COVID cases. Naglabot na gani isa-isa kaadlaw as much as 9,338. Isa lang na kaadlaw. Kaya hindi ta gusto ina matabo. Dahil sa aton nga magdamo ang cases sa day. So, pungganta na nga daan nga nagaumpisa pa lang, naghahana pa lang butsyog ang COVID dahil sa aton. At the same time, gusto ko magpahibalo sa inyo nga gina-finalize man namon ang executive order nga amo ang regulate sang aton mga beaches labi na gid sa palabuton nga Easter Sunday or April 4 kay sa masami nakita naton kung pila ka libo-libo ang nagakadto sa mga beaches kag gusto naton ina ma-regulate sang husto. Even the mga kapihan kag mga resorts sa Alangilan, istoryahan man ina namon. So initanan-tanan para ini nga maibitar naton nga hindi magbalik sa mga numero nga parehasang una ang COVID diri sa Bacolod. Kabay pa nga mag-kooperar kita tanan kay para maguntat sa COVID dapat ang tagsa-tagsa sa aton makahatag gid sang iya contribution. So please continue to strictly follow health protocols. Kag hindi lang anay magsagad mixed class sa ibang nga tao, kung pwede sa pamilya lang kamo ninyo anay matililipon. So kabay pa nga maintindihan nyo gid ini sang eksakto kay ang tinutuyos ni para gid sa aton kahayuhan. Madamo gid nga salamat sa inyo pag-intindi. Aksyon Hotline. Alkalde sa Bacolod, Mayor Bing Leonardia. Tiara nagahangyo na naman sa aton. Tiano kamo, hindi gid kay intindi sa sitwasyon ta. Aksyon Hotline. Dito na pag, kuano niya, dito na to ni pag palawigon pa.
bisan di pa gani maghambal alkalde tani dapat kita mismo disiplinahon tang kagalingon ta. Action Hotline. May report gini sa akon ni subong sa may Rizal kuno sa isa ka bangko daw nagalinyag ro ni kwartada naga pinagusto ga sinang bunot naman na. Action Hotline. Ay, sus ko. Last time, 26 sa ton sa nga pagpangalagad, gusto ko pa prong oras ta medyo lang alang na. Action Hotline. Nag-overtime na ko gani. Sa ngalan sang regular nga anchorman, Aksyon Artay Hupon, talos kita nga nagpangalagad sa inyo ini sa Aksyon Bryan Morden, karon sa Aksyon Firing Line sa gabi, maghilibati, taliwata, dalag ko nga mga issues, updates, kagiban pang inyo sinimba batihan. Action Hotline. Maraming nga salamat. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good morning. God bless. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.